Transport Summit ginpatawag sang lokal nga panguluhan, nagkalain-lain nga sektor nagtambong para mahibaluan ang mga plano para sa syudad. Nagtililipon sa University of the Philippines sa nagkalain-lain nga sektor para sa isa ka adlaw nga Transport Summit nga ginpatawag sang lokal nga panguluhan. Katuyuan sini nga matipon kag mapamatian ang mga sentimiento sang publiko angot sang lakat sang trapiko sa syudad, partikular ang pagpatuman sang LPTRP o kon Local Public Transport Route Plan. Nahibaluan, serye sa mga konsultasyon ang ginhimo sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas para mahibaluan ang mga dapat baguhon sa LPTRP. Hulyo sang ginsuspinde ang LPTRP para hatagan sang ligwa nga ini ang matun-an. Gani sa Transport Summit, nahatagan sa kahigunan ang mga sumalakay, mga motorista hag operators nga mapabutyag ang ila opinyon. Yara man si Councilor Cedfrey Cabaluna nga amo ang nag-organisa sa mga sinapol kaupod ang mga stakeholders. Ang mga inputs sa taga-adlaw galain-lain kag ginakonsiderar man sang aton technical working group. So ini ang importansya sa Transport Summit mapresentar na for the first time ang consolidated na aton amendments and modification to the LPTRP na for the first time ipresentar sa pamuluyo para mabalaan nila kung ang mga pang-suggest nila sa adto nadala o kung wala man ano ang rason. So this is very vital kay diri na kita makita ang bilog nga picture sang aton LPTRP. Kag at the same time, may window pa for them to have inputs as well kay may workshop kita. So pwede pa ang mga sektor makahatag nila suwestyon kung paano pagid mapamayo ang aton mga ruta kag kung ano mga amendments leading towards its submission sa DOTR. Luyag sang lokal nga panguluhan nga mahitso ang mga ruta antes pa man nga mag-ubra sang rekomendasyon para sa Department of Transport. We'd like to thank the Ilonggos for their patience and more importantly for their participation. Kay balanta mga polisiya naton will only be better if we participate in it. Ang inyong mga suwestyon ginakonsiderar gid na nagapamati man kita pero syempre labis sa tanan hindi may kompromiso man nga gakilanlan kay hindi tanan nga gusto ta makuha ta. So very vital gid nga we listen also to others. That's why gintipon ta ning mga stakeholders naton subong so that base ang gusto sang isa in conflict sa isa. So they will understand in the bigger picture kung anong ila mga gusto matabo in relation to others. Ang Transport Summit ang gitambungan man sang TRM-TRO kag PSTMO nga amo ang nagapatuman sa mga layi sa trapiko kag transportasyon sa syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. City Health Office nagpaandam sa publiko bangod sa pagdamo sang kaso sang gastroenteritis. Nagpaandam sa publiko ang Iloilo City Health Office bangod sa pagdamo sang kaso sang acute gastroenteritis o kung suka panglibang. Sa record sang CHO, upisa Hulyo 26 tubtob Agosto 28, naglabot na sa 90 ang kaso nga na-record sa diin 4 na ang napatay. 35 ang na-record sa Tanza District Health Center, 18 sa Molo, 15 sa Santo Rosario Health Center, 7 sa La Paz, 6 sa Mandurriao, 5 sa Arevalo, kag 3 sa Lapus. May na-record man nga cholera bilang rason sang gastroenteritis. In these areas, unfortunately, ang ilang mga lugar, nabukitin po sang sanggot, may po sang sapat, kaangin po sang tao. Actually, hindi na kami kabalukon which is wala. Kita mo tao. So therefore, ang ilang living protection, very poor with sanitation. So definitely, we will understand why these things is happening today. Bawod sini, ginaabiso sang CHO ang pagpabukal sang tubig para makasiguro. Para naman sa mild nga kaso sang pagsuka kapag kalupot, mayara sang hydration unit nga buksan ang lokal nga pangaluhan. Kakatusa po ang binuuno lang to activate the patients because early detection is better so dapat ma-hydrate na kami. Usually, ang cause of death is dehydration. So, maka-hydrate kami, makamanage, makatag kami antibiotics, simple makatay ito mga kagaw nila. And that's one. Number two, itinuan or disinfect ang ilang mga source of water. Pero kung ang iba nila source of water is nasanding sa kanal, therefore, hindi niya tumuganda. Nagpatawag na sang sinapol ang Health Department para sa mga punong barangay sa 31 ka barangay nga mayara sang kaso sang gastroenteritis. Dili mahibaluan kung kinahanglan bala nga magdeklara sang outbreak. Suno sa CHO, importante ang komparasyon sang publiko ilabi pa nga tig-ululan na. Sunod-sunod nga inspeksyon ang ginubra sang surveillance unit sa mga refilling stations kag mga shallow well sa barangay para ma-monitor ang mga water source kag malikawan nga magtaas pa ang kaso sang acute gastroenteritis. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.